Sa number 7, pulis nga nagpasalig sa isa ka aplikante nga makasulod siya sa PNP kabaylo sang kwarta, ginpasakaan na sang kaso. Roberry kag extortion ang kaso nga ginatubang sang isa ka babae nga police corporal matapos kag ginareklamo ini sang isa ka 30 anyos nga aplikante sang Philippine National Police bangod sa pagpangilkil. Iniging kumpirma ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Eugene Rebadomia. 10,000 pesos ang unang nga ginbayad sang aplikante sa pulis kag nanukot pagid ini sang dugang nga 40,000 pesos agud makasulod sa recruitment. Sang nagpagwa ang PNP sang listahan sa mga nakapasar sa neurological examination, wala madala ang ngalan sang complainant, rason nga nagreklamo na siya. Dugang pa ni Rebadomia, hindi man taga Bacolod ang complainant apang sa Police Station 4 ini nagreklamo rason nga ginlobby sa BCPO ang kaso. Natukiban sa Police Regional Office Negros Island Region na assign ang natungdan nga pulis. Nagapahanumdum naman ang director sa mga aplikante nga likawan ang mga illegal nga pamaagi agud makasulod sa PNP kag magsalig lamang sa ila kaugalingon nga kapasidad kag dokumento. Sa karon, gipaidalom na sang PRO-NIR sa restrictive custody ang nasabit nga police corporal kag ginpasurrender ang iya nga armas samtang nagapadayon pang investigasyon sa iya nga kaso. Sa tanan nga aplikante sa Bacolod City nga ay gina-recommend yun na yan nato. Kaya ato na mo naman ang i-recommend para i-continue ng process pero wala na yung capacity nga magpasunod sang isa ka aplikante.